sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time na size. This time check is brought to you by Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes sa Hulyo 16 sa tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Mag-asawa sa Pandan, Antique, nagpositibo sa Delta variant, isa napatay, isa naka-recover. Probinsya, nag-umpisa na sa pagpanagtag sang ID nga may QR code sa mga fully vaccinated. Sa balita national, 4 ka mga LGU gin-reclassify pakato sa ECQ tubtob Hulyo 31. Pacquiao, handang ipagawa ang audio kag video recording sang korupsyon sa gobyerno. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sang DYEZ Action Radio Bacolod. Bukas na nga ito sa comment section para sa pag-abi-abi sa inyo sa mga mensahe kag mga greetings sa aton sa pagpangalagad karon nga evening newscast no Biyernes nga adlaw diri sa Action Radio Bacolod, no? So please do share ang aton sa Facebook Live para mas madamo kita nga mga tawo ang ma-inform no sa mga latest ng mga local news diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Salamat gid Sir Alex Montez nga wala absent no sa mga programs sang DYEZ. Sige, gina-greet lang from Sir Alex Montez, Sir John Day sa unang sultad. Please kindly greet sila di Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangub, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona kaga. Pamilya Dialagdon na puwera sang Pandanon DSB upod man sa puwera sa sang ARB community. Madamo gid nga salamat. Sige, thank you so much. Si Ma'am Marilutra Villa Catinoy, Ma'am, good evening dira sa imo kag sa imo sining nga pamilya. Madamo gid salamat for tuning in. Si man kay Ronnie Ortega kag kay Heidi, no? Or Heidi Sancho Mendoza. Good evening Action Radio. Madamo gid nga salamat. Padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings sa mga ka-aksyon na. And amo ni subong dako-dako nga balita ang duwa ka Delta variant no nga na-detect sa area sang Pandan, Antique diri sa may Western Visayas. Kung luyag mo may baluan ang mga background, tidugay-dugay ato sa Niga Balita. At the same time, visit mo kamo sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod kay ara dito na po sa naton, no? Ang background sining duha ka Delta case, mag-asawa, senior citizen from Pandan, Antique nga wala sang travel history. Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo sa Rochester, Minnesota. Sakto ko aga na dira. Sige, salamat gid kay Madam Vanessa Mayo. Good morning. And present naman si Meds Bostillo. Good evening, watching from Paris, France. Salamat kid kag nagsulod man sa aton sining streaming or sa aton nga live. Si Ma'am Leonesa Razo Belmonte. Good evening, Action Radio. Madamo gid nga salamat.
Padayon lang sa pag-comment down mga ka-aksyon sa inyo sining mga greetings and visit nyo man ang amon sining official website. It's www.actionradiobacolod.com.ph, ang Aksyon Radio Bacolod sa Facebook page, and join as well Aksyon Radio Bacolod Community sa ka-private group kung saan pwede ka makashare sa mga pictures nga litrato nga newsworthy nga pwede natin na-post no, sa atong sining official Facebook page. And plug ko naman, no, please visit as well my page. It's Dale Explains sa Facebook. And visit my YouTube channel, John Dale Salazar, no? So, i-check nyo nila ang akong sini mga gina-upload, no? Nga mga videos, mga ka-aksyon. YouTube channel, John Dale Salazar. And ginagreet ko lang gali sang sang mayong hapon or good evening, isa sa mga nag-comment kay nasangaga si Ma'am or Sir Angel Aberia or Angel Aberia. Okay, sige. Sige, thank you so much. Sa damo gid nga salamat. Standby mga ka-aksyon para sa mga local news. Lasay sa 15 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa litali na sang mga balita lokal.
Na-report ang duha ka Delta variant local cases sa may probinsya sang Antique sa duha ka mag-aswang senior citizen nga residente sang Pandan, Antique nga wala sang travel history. Sa virtual presser subong hapon Hulyo 16, ginpahag ni Dr. Adriano Subaan ang Regional Director sang DOH-6 ang duha ka Delta local cases ang kabahin sang 16 ka mga kaso nga ginanunsyo sang DOH subong adlaw Biyernes. Sa duha ka mga kaso, nagtaliwan ang babae nagligad nga Mayo 31 kag ang lalaki naman ang nakatapos na sang mandatory quarantine kag makabigdang recovered patient. Suno kay Subaan, ila sa karon ginapatigayon ng maid-id nga contact tracing kag baka tracking sang tanan nga close contact sa mga nagpositibo. Nagpasiguro man si Subaan nga padayon man ang ilang pagpakigangot sa natungdan nga local government unit. Ginahibalo man sang DOH-6 kung paano nalatnan ang mag-asawa. The two cases are from the province of Antique and are part of the 60 new Delta variant cases in the country reported by the Department of Health Central Office, the Philippine Genome Center, and the University of the Philippines National Institute of Health. Both the local cases are senior citizens. Both have not yet received COVID-19 vaccines. Nabatyan si Dr. Subaan, ang Regional Director sang DOH-6. Ginpahag ni Dr. Jessie Glenn, alon sabing regional epidemiologist, ang mag-asawa nga nag-positibo sa mas makalalatong nga Delta variant ang gindala sa hospital sang Mayo 27. Mayo 29 sang libeloan nga nag-positibo ang mag-asawa sa COVID-19. Mayo 31 sang napatayang babae samtang sa parehas nga adlaw gin-discharge naman sa hospital ang lalaki bango dinhi ang symptomatic kag ginpanugyan nga mag-home quarantine. Hunyo 11 sanggin na padalang specimen sa mag-asawa sa Philippine Genome Center kag Hulyo 16 sa konsubong adlaw nagwa nga positibo sila sa Delta variant. Ginahibalo pa karon sang DOH-6 kung paano nalatnan ang mag-asawa. Sa inisyang impormasyon nga sadto may contact ang mag-asawa si sa kahimat ang returning overseas Filipino nga nag-positibo man sa COVID-19. Pero ginklaro ni Alon sabi nga ila pa i-validate ang ining impormasyon kag ila pa ginausisa kung paano nalatnan ang mag-asawa. Ang mag-asawa nga positibo sa Delta variant ang wala na bakunan kontra COVID-19. Nagpanugyan ang DOH sa publiko nga magkalma kag mangin mabinantayon kag padayon nga magsunod sa minimum health protocol nga epektibo batok sa transmission sang virus. There are initial informations that they have a contact with another positive case before, who has a relative that is an ROF or returning overseas Filipino. However, this information still needs to be validated in order for us to really establish the source of the infection. Si Dr. Jessie Glenn, alon sabi sang DOH-6. Sa iban nga balita lokal, umpisa na sang provincial government ng pagpanagtag sang identification cards nga may QR code sa mga fully vaccinated nga mga individual. Ginpahag ni Governor Bong Lacson ini ang gin-develop sang probinsya pang mahimo magamit sa mga interzonal travels kung tugutan na sa mga local government unit nga hindi na pagpangitaan pa sa negative RT-PCR swab test result ang mga turista. Suno sa gobernador, unang tagan sang ID nga may QR code ang mga ginbakunahan sang provincial health workers sa may Negros First Residences. Kagtarisita Halandoni Provincial Hospital sa may syudad sang Silay. Ginpalayag ni Lacson nga tuyo sining mapasiguro nga lehitimo kag idi peke ang mga ginapakita nga vaccination cards. Agod manikawan man ang mga nagapaminta sa piyak sa nagapadayon nga pandemya. Pagklaro ni Lacson nga ang mga fully vaccinated lang ang hatagan sang QR code nga makuha nila matapos ang pila ka adlaw o kon simana sang sila ang ginbakunahan. Ang mga sugod naman, we will start rolling out. Pero una-una mo, those that were vaccinated by the provincial health workers. Okay? Diba may rollout pa sa respective LGUs. No? Nabatian ang tingog ni Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, inside job ang isa ka anggulo nga dinalantaw karon sa bago PNP sa gidalagar pagkawat sang 110,349 pesos sa establishment ng Mr. DIY sa may General Luna Street, Barangay Poblasyon, syudad sang bago kahapon nga adlaw Huwebes. Ginpahag ni Police Lieutenant Joseph Haro, ang Deputy Police ng Bago City PNP, wala sang puwersa nga makitaan sa pagbukas sa mga baligyan kag wala man sang puwersa nga natabo sa vault room nga dito nabutang ang kwarta.
Ginpahag ni Haro nga isa pa sa ginadudahan na among wala pag-deposit sa mga kandidat na ni Denmark Zapansa kag Kate Clavera nga Lunsay Assistant Store Supervisor kag wala man nasulod sa safety box sa vault room. Ang talang nga mga empleyado ginakabig subong nga suspect kag ginpaidalam na sa fingerprint sa bulig man sa investigasyon sang Soko sang Negros Occidental Police Provincial Office. Una sini nga nagpalabot sang report sa otoridad ang assistant manager nga si Lady 9 Vidyan sang barangay Balingasag, syudad sang Bago. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time KBC Plus mga action na vitamin C balang ginapangita mo. And we are back online mga ka-aksyon para padayon ang second part sa aton sininga mga greetings ginapadala sa aton sininga comment section sang Facebook Live. Madaming salamat Sir Baryoga Ray sa pag-share sa aton sininga Facebook Live. Thank you so much Sir Baryoga Ray saman sa mga active members ng Energy Funds Club. Mayong gabi dila si mo nakapanyapon ka na sir. Kay Sir Eddie Laus or Laus. Good evening Action Dale. Ga-monitor kami din ni Nanay Isabel diri sa may Victoria City. Uy, salamat gid for tuning in Laos family. Si Adi so kita tabilo na good evening Action Dale. Great ko lang gali Edmar de Quilla ga pamatigid sa imo while nagabiyay from Kabangkalan City. Thanks gid oy madamo gid nga salamat. Kabay pa nga hindi maapektuhan ang imo sining nga signal samtang ikaw nagabiyahe, nagabiyahe ka sa Ceres, sa jeep or may private car. Sige, halong-halong samtang nagabiyahe ikaw, thank you so much. Watching right now, si Ma'am Elizabeth Malacag Malama, mayong gabi. Thank you so much. Good evening, Action Dale. Keep safe. God bless and more power. Well, congratulations kay Ma'am Christine Menyas Villalobos, no? Isa ni sa mga nagdaog sa NBA yata nga promo sa Action Radio. Thank you so much. Nga nagaw-monitor man subong dira sa may Barangay Pandanon DSB Villalobos family, good evening dira sa inyo. And from Mursha, good evening Action Dale from Athia Kim Eriman. Salamat gid. Si Ma'am Helen Sareta, good evening Action John. Nanay Lita Makulada, Tita Nancy Sareta og sa tanan na lang nga monitor mayong gabi. Greetings from Helen Sareta, Mursha. Thanks gid and God bless. Nagapahaba man Sir Alex Montes sa mayong gabi man sila ni Mrs. Alvarez sa Barangay Tangub ka Familia Rafaela Dialagdon sa Barangay Pandanon DSB. Thank you so much, good Sir Dale. You're welcome, Sir Alex Monteza. And good evening man kay Alex Fuentes, Sir. Good evening Derasimo kag Jeje Paredio. Hello, Sir. Good evening. Kabati naman po, Jeje Parparan from Bago City. Salamat, Gida. Kag si Ma'am Melile Oligo nga naka-tune in man tonight sa aton sining program. Kay Kapitan Alfredo Talimudaw sa Barangay Granada nga naka-tune in man. Kap, thank you so much And sa mga taga-residente dila sa Barangay Granada. Sige So, i-invite ko lang gali aton sining mga ka-action nga i-visit yung amon sining website www.actionradiobacolod.com.ph. Official Facebook page ang Aksyon Radio Bacolod. Kag syempre, ang Aksyon Radio Bacolod Community. Search nyo lang, it's a private group, Aksyon Radio Bacolod Community, nga pwede ka mo makashare sa mga litrato, sa mga video nga posible or newsworthy kundaga, nga pwede natin ma-post aton sa ning official Facebook page. May mga gamit ka mo nga nagkaladula, may mga missing ka mga items, sinus nga negosyo. Basta importante dahil may blotter report ka mo para ma-accommodate natin ang inyo sininga mga panawagan or mga public service announcement, kumbaga.
search nyo lang nga Aksyon Radio Bacolod community, no, para ma-approve ka mo, maging member kag maka-post ka mo kung ano man dira ang gusto niyo dira nga post, basta newsworthy kag depende man na sa assessment kung aprobahan ang inyong nga post. And inviting you as well to subscribe to my YouTube channel. Search nyo lang sa youtube.com and then search nyo lang John Dale Salazar. John Dale Salazar. May mga previous videos kita dala, mga travel videos, kag pila ka mga videos. Basta check nyo lang John Dale Salazar sa YouTube and click subscribe and tap that notification bell para updated ka mo. And soon mag-upload ako sa mga new video para sa ato sa mga subscribers. Madaming gid nga salamat and standby para sa mga balita national. Oy, sa mga kaksyon naton, DTX 500 sa may mga fatty liver mag-take sang DTX 500, mag-exercise, magkaon sang husto kag mag-inom sang DTX 500. Ining may mataas nga antioxidants nga nagaprotect naman sa mga selula sa ngatay kag iniman ng mayara sang mataas nga anti-inflammatory properties nga makatabang sa nagahubag nga atay DTX 500 capsule mabakal sa mga butika. Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita national. Ginligwat sang National IETF ang quarantine classification sang apat ka mga local government units sa gipatuman gilayon ang enhanced community quarantine o ECQ. Umpisa subong adlaw Hulyo 16 sa tutob Hulyo 31. Ining ginalakipan sang probinsya sang Iloilo, syudad sang Iloilo, Cagayan de Oro kag syudad sang Gingoog sa may Misamis Oriental. Una nga ginpatuman sang IETF sa apat ka mga LGU ang modified ECQ kahapon Hulyo 15. Sulo kay Ruke ginligwat ang quarantine classification sang apat ka LGU base man sa rekomendasyon sang DOH, Technical Advisory Group kag Technical Working Group on COVID-19 variants. Ang probinsya naman sa Antique kag Misamis Oriental ang ipaidalom sa GCQ with heightened restrictions sa tubtob Hulyo 31. Ginpahag ni Senator Manny Pacquiao nga ipagawa ang audio kag video recording sang ginaligar korupsyon sa gobyerno
gobyerno sa iyang pagbalik sa Pilipinas. Ini matapos ang palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga watusi lamang ang mga alegasyon ni Pacquiao. Si Pacquiao ang gala karon sa Estados Unidos kag natanan nga mag-enkwentro kay Errol Spence Jr. sa bulan sang Agosto. Una na nga ginakusahan ni Pacquiao nga mayaras ang korupsyon sa DSWD, sa DOH kag Department of Energy. Ginpahayag sang senador nga wala ini nagainkwentro kay Presidente Rodrigo Duterte kundi nagabulig sa administrasyon para masolusyonan ang korupsyon sa gobyerno. Sang Webes o kahapon nag-file si Pacquiao sang resolusyon nga nagapangabay sang Senate investigation sa ginalegar na paslawan ng DSWD sa pagpanagtag sang 10.4 billion pesos nga balor sang financial assistance sa mga pigado. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni House Speaker kagaron tagig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano nga mas maayo nga unta tun ahalay ang ginagamo sa PDP laban. Ginaduso ni Cayetano ang ceasefire sa tunga ng PDP laban President kag Senador Manny Pacquiao kag PDP laban Vice Chair kag Energy Secretary Al Cusi. Suno kay Cayetano ini para makafocus si Presidente Rodrigo Duterte sa nagailapit sining State of the Nation address o konsona. Ginpahayag man ni Cayetano nga ang ulihi nga sona sang presidente sa tunga sang pandemya ang isa sa pinaka-importante nga nation address para may baluan sang publiko ang direksyon sang Pilipinas. Para kay Cayetano maayo man ang ceasefire bangon sa enkwentro ni Pacquiao nga target nga magdala sang pride sa Pilipinas. Pero at the meantime, may SONA at may laban si Manny Pacquiao. Magkaiba siya, there is national pride, yung isa po ay national unity erection. Pero I think parehong importante sa ating bansa, lalo ngayon na panahon ng pandemya. So your appeal for each and every one of them, mag-ceasefire muna sila. Total, October 8 pa naman ang filing. Tapos may time pa naman after yung laban ni Manny Pacquiao. Namatyan si tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time D3 bayo maka-aksyon ang kabulig mo sa pagbuhin sa imo nga Lasay sa 33 Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang mabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes sa Hulyo 16 sa tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,